makalikaw sa fake news o konsala kabalita ang impormasyon. Una, i-verify gate ang kinaligan sa impormasyon, hindi i-real pati sa mga hindi masaligan ng mga source. Ikalawa, ikawan man ang pag-share sa mga makatulugan ng impormasyon na makahatag ng kukman at kabalakang nakakalaman. May nalento sa tanang natilot, ilabinagin sa mga impormasyon na ating naman. Follow man ang mga official Facebook pages ng sityo kapulisan agad na mga updated sa mga masaligyan ng impormasyon. Baluod ang mga hotline numbers ng pinakamalapit na police station sa inyong lugar agad makabalakan ng impormasyon kung kinahanglan. Una, hindi pag-entertainon ang mga nagapadalas ng mensahe gikan sa hindi mo kakilala ng mga individual, text man o kung chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa hilihipin mo na masaligan ng mga online shopping applications. Likawan kung magpadalas ng kwarta, inaagi sa mga online remittance kag online banking, pinabinagid sa mga daladko ng kantidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggad at kung mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Nangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalig tidayon. Apak, kung ikaw ang nabiktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya ang magbisita sa pinakamalapit nga police station para sa nagatahigo nga aksyon. Pagod, nga hindi na matugungan pa ng ila manging biktima. Tandaan, wala sang manungginto kung wala sang nagatahinto. Ini nga kahanundong ang ginatulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Pops. Ano bala ang dapat naton himuon agod nga hindi kita mabiktima sa mga kawatan? Una, siguraduhon nga permi sarado o kung nakapadlock ang inyong mga gate, pertahan, bintana, kag tanan nga pwede magyan sa mga kawatan. Ilabi na gid antes ninyo bayaan ang inyong panimalay. Ikaduha, likawan nga mag-post sa social media sang inyong mga hilikoton o kung nakapabalo mawala sang tawo nga nabilin sa inyong panimalay. Likawan man nga ipasayang-sayang ang inyong mga malahalon nga kagamitan sagwa sang inyong balay. Mas maayo kung permi masanag o kung bukas ang suga sa palibot sang aton balay. Mas maayo pagid nga may naka-install nga closed circuit television o kung CCTV sa palibot sang aton balay. Hindi man magbilin sang malahalon nga mga pagkabutang sa sulod sang inyong mga salakyan. Kag, likawan man nga magsuksok permi sa madamo nga mga alahas kung wala man lang sang okasyon. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi magkampante. Ibaloon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyong lugar, agod makapangayo sang gilayon nga bulig kag responde kon kinahanglan.
Ini nga panomdom ang ginadulong sang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cups. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cups, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na sa aton nga programa nga nagadulong sang mga balita impormasyon kada Martes ang mula sang liwan kundi ang Ilonggo Cups on Air. Yari naman kita sa adlaw sini nga Martes. Sa 23 na sa bulan sang Setyembre. Katapusan sini nga Martes no sa subong nga bulan sang Setyembre tuig 2025. Sa ngalan sa aton nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, mingko po ninyo sa subong nga ganyo sini nga mga kabalikat. Ako si Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Ako naman yung kabalikat Police Staff Sergeant Christopher Dignadisi. Kagaton sini nga padalawon sa inyo sa subong nga Martes ang agang mga balita impormasyon. Ikan dari sa probinsya sang Iloilo. Happy Tuesday morning kabalikat Tope. Happy Tuesday man kabalikat Erwin, no? So subo nga adlaw medyo maguom-guom kita kabalikat Erwin. Oo, kag nagaulan-ulan pa kay ginaginam no medyo ano pa naton nga sang aga nagaulan-ulan pa. Pero subong magum-guom na lang kabalikat Tope, no? Sa iban nga mga region nga ni kabalikat Vincent binaha na eh. Oo, nagabinaha. Oo nga ginabinaha na sila yaman. Siguro mapasugin ang muno, kag mamunog ang ulan nga nagabuhos gabundak dito sa ila kabalikat Erwin, no? With a hope, no? Ang tanan natin nga mga kauturan dira, no? Kung sa din man nga region nga apektado sang baha subong. Oo. Safe gate kag mga tani hindi na ako magpadungol pa kung evacuate ka mo dira sa inyo nga mga CDRMO dira, no? Sa inyo nga makabanwanan sa mga syudad ninyo. Pati na lang kamo. Kay para man na sa inyo kay base karon kung nagapadungol pa kita dira kabalikat Erwin, ganot pa kita kag nagapapilit-pilit pa dira, no? Kag naglali karon kag baskog ang baha karon kabalikat Vincent kag mabudlay na kamo i-evacuate dira. So maduble pa gid na karon ang bukol sa aton nga mga dira, mga LGU personnel dira, kay especially sa aton man nga mga kapulisan, no? Mga rescuers naton dira. So but be safe kid mga kabalikat. Kaya dapat nakatutok sila pirmi sa aton sini nga programa kabalikat Tope. Yes. Agon nga mga kay ginagata kita no sa mga tips and reminders nga daano sa mga kangay sini nga calamity, kangay sang pagbaha no kag pag-ulan-ulan. Kag siyempre kabalikat Tope, no? Agon nga kaya aton man lang dira is mangin na safe ang tanan. So dapat kabalo naman kamo dira kung nung himuon nyo kung magamuning tiempo kaya expected kita, no? Kay nagasunod-sunod ang mga low pressure kag gapagwa na subong si bagyong Nando apang may nagapasulod na naman kabalikat Tope. Oo. So dapat halong-halong gid pero bisan pa ano kabalikat Tope, no? We are grateful, no, nga ulan-ulan lang kag totality aton sini nga napatyagan no diri sa probinsya sang Iloilo as of now. Kag wala pa kita sang nabalitaan sini nga pagbina gid kag mga landslide kabalikat Tope. Pero man magahasagyapon kabalikat Erwin, halong gyapon sila sa amuni nga chimpo. Kahit siyempre maulan, no? Ang mga kabataan niyo dira, no, pabalunin niyo sa mga payong kag mga raincoats dira, no, kasi aga butas, no? Siyempre may mga baha nagagaman ko isa kabalikat Erwin. Ano gininyo kabataan niyo, i-secure gininyo. Kay siyempre ano gibala ko na pabalunan niyo sa gamay nga payong or raincoats dira, no?
likaw na sa masakit kabalikat Erwin kay mas magastos karon Yes. kung mahilanat ang ang hilanat inyo karon mga kabataan dira no. Mm. Kay mahulog pa sa sa mga malala nga masakit. Oo. Doble gasto naman kita kabalikat Erwin. Apang nagkapadulong na ng Disyembre naton. Mo pa ng mga ginatubang naton nga mga problema karon kung may mga masakit no, masakit sa sulusang panimalay naton. Kaga speaking of Christmas, kabalikata Tope. Yes. So, pila na lang gid ka adlaw no, 93 days to go. Yes, Yes. Christmas na. Kag malamig ang chimpo tungod sa kasulod nga bagyo. Oo. Mapila na to ng Christmas no, kaya pila na lang to kasano wala tong 115 days. Subong 93 days na lang ang kabalikata Tope. Kadasi na sa adlaw kabalikat Erwin ginahunos na pala. Oo, kag kung isipon ginato no, pila na lang ka weeks no, 3 or 3 na lang ka bulan, kag 2 days and then 13 weeks and 2 days na lang Christmas na. Kag kung hours pa pagistorya naton si 2,000 pa na 2,232 hours ala no. Yes, Christmas dan dito sa aton sini nga pungsod, which is nga Pilipinas nang may pinakamalawid sini nga pagselebrar man sa Christmas kabalikata Tope. Next week na kabalikat Erwin no, magatungto na kita sa bulan sang Oktubre 2025. Oo. Kag basta nagilapit October, pagka November medyo masadya na diahon aton sini nga recession. Sa mga sa mga kayuhan naman nga magabot sini sa mga bot sini nga sunod sini nga binula na kabalikata Tope. sa mga maninay na kabalikat Vincent no, magprepara naman kamo. Oo. Kaya siyempre magapreparar or magapreparar sa patalaguan. Pero amo na no, kalipayan man na sa aton sini nga mangyado kag mangyada no nga every Christmas kung mayara ka mo nga biskan simple lang bala nga ano dira no atag sa inyo sini nga mga yado kag yada. Kag galing subong nga kabalikata Tope no, medyo medyo baliktad na kaysa kung may makasarang naman ang mga yado kag mga yada dira nga may hatag sila sini mga maninoy kag Dabaliskat pa no subong. Sila na nagahatag subong sa ilang maninoy maninay. Amo na subong. Okay, muna nang uso kabalikata Tope. Kag una subong online na. Kung way ka sang time magadulong sa imo sini nga regalo, pwede man pasa or fan transfer na lang dira or online remittance. Kag mas naghapos ang nato pala maklon kabalikata Erwin. Kay may mga damo na kita pwede bakan online. Yes. Unlike ang sa una kung mga Christmas na nabla kabalikata Erwin no. Kung sa diin ang last na lang minute na nga pag hiwato ng mga Christmas parties no, other nga mga events sa this coming December. Dito man kita naga-compete sa mga iban na na naga-shopping sa shopping mall kabalikata Erwin no. May sa amo ginang adlaw mga kung sa diin ang rush hour dira ka man niya naga-compete kabalikata Erwin. Mas marami kung temprano pa no naga-prepare na kita kangay sa sining okasyon. Early pa lang no, as early as October, November no, may mga kung may mga giveaways ko modra or mga regalo is naka-prepare ni na. Kag siyempre na budgetan na kabalikata Tope no, kag iba ano gina nato na. Kaya ang iban nga daan na is December ala pinamakal dira pinangutang. Pero dapat anticipate man naton nga dapat ang New Year naton prosperous. Paano na lang nakaroon kung prosperous kung kautangan kita dira sa preparation naton sang kangay sini nga season na kabalikata Tope. Sa mga nagbakal sang buy one take one sa last year no, kag kun ara pa ang free ang take one. Amat-amatan yung nakapotos kay para pag abot sang Christmas party ready now to ihatag sa inyo nga mga pinanangga dira nga mga SP dira no. Yes. Kaya hindi kita magkalipat kabalikata Tope no, nga ang spirit of Christmas is not only focus on the material things. Gifts and foods hindi amo na. Dira no, kundi ang importante dira nga makatipon-tipon, maka-get together kamo dira, makakilitanay, maka-reunion no, sa mga relatives naton, sa mga friends naton, sa mga naton, mga kakilala naton dira. Kaya siyempre mangin peaceful lang ang kabalikata Tope no, kaya ang iba nabi nagatiamo na blambal nila nga kung may pagtipon-tipon o kaysa may uron-uron. So dapat reunion nina no, kag mas sinadyahon dapat kag enjoy daton dapat kabalikata Tope. Kag ni sila magkalipat kabalikat Erwin no, nga ang kwan sang Christmas, ang pag-celebrate sang Christmas is gina-remind kita nga aton nga Savior no, Savior Jesus Christ nag-abot na. No, so amo na mga kabalikat no, ga-enjoy kita no every Christmas no.
Pero ang essence of Christmas dapat hindi kita malipat, no? Ang Na. aton nga Savior nag-abot na. Yes. Always gina-remind man na kabalikat Erwin kung magsimba ka. Oh. So Kag this is the season of giving, no, and of course no, Thanksgiving, halos na mga mo na balakog sa ano nagaiwat sa mga Paskwang ng kablikatope. Mo na ginatawag nato nga Paskwa is because nga pag-abot sa aton sining Mesiyas naton, yes. sa aton sining Savior naton is kadungan man dira ang pag-share man no sa aton sining mga blessings kag pag lapnag man sang kalinong kag katawhay kablikatope. Yes. Kag mo nang ginano nato nga kablikatope no nga ginapumuyan kinato no ang kalinong no sa bugos sining pungsod kag sa bugos naton sining kalibutan no despite sa sining mga conflicts nga hindi kita Correct. makalipat no. Spirit of Christmas no nga dapat spread love kablikatope. Correct. Ay dapat syempre mga kabalikat, no? Kung may mga ano kita, may mga kakatabo sa aton nga mga pungsod Pilipinas nga mga conflict, no? I-pray naton. Kay syempre, ang ibanda wala man napakialam mo kay syempre ay ilaya kung natuon sila sa maayo man nga kinabuhi dira. Pero may mga nagapitos. So amo ning mga bagay no mga kabalikat Erwin. Ako na butang ikaw sa tunga-tunga. I-pray naton both sides. Ang isa masanagan, ang isa masalbar. Kag ang tanan nga mga nabulag dira kung ano man ang mga naga hutik-hutik sa ila nga mga talinga dira nga ginaobra nila nga mga kabalaskugan dira. Tion na ni isang pagbag-o. No. Hindi kita magpabaya nga magipadayon pa ini kay sa liwat kablikata Erwin no, nakita man naton sang ano lang sang Sunday lang. So no mga tao naga singgit kung ano man nila nga ginapakigbato. So tani no, hindi na ina maliwat. Sa aton mga kapulisan no, nagbantay during the time kag sa mga na-injured dira no, we pray for you nga for your fast recovery. Nga sa dason nga mga amuni nga mga rally ni hope nga wala na mga habuyanay bato, botilya, kung ano man dira. Mapadayon kita nga peaceful ang rally kay amo gani. Gimpasugtan kamo sa inyo nga mga kapulisan nga magrally kamo dira. Ipagwa ninyo kung ano inyo hibubunot. Pero wala sila naghambal nga mga away kamo. Ang aton nga aton nga kablikatope no, kita nga mga kapulisan ninyo no nga why kita siling makigaaway sa inyo kundi kita nagapamintinar lang no sa nga kalinong kakataway sa inyo sining pag-express man sa inyo sining hibubunot dira pero in a peaceful way no. Hindi na pwede nga mga mangin ma-violente kita dira. Kaya ano man kita makahalit kita dira, maka-injured kag siyempre maka-disturbo kita sa iban kag makasakit kita sa iban kablikatope kag amo na bala kablikatope no nga tani hindi na naton pag hulaton no nga magaangay sini nga magalatabo nga may mga rally kita permi. So mo na kani nga ginatagaan kita sang eleksyon kablikatope nga dapat exercise naton ang aton sini nga freedom to suffrage kag makapili kita no sang mga deserving nga mga leader naton nga magalit sa ato no in every sa tanan nga posisyon man kablikatope ilabi na gid no sa mga national levels nato no. Kaya mo na blan no nga kung may hindi kita magustuhan hindi gani pabor sa aton mareklamo kita. Pero dapat isipon naton isang kita nagbutang kita nagbutang si sa ila dira no. Kung may basulon ang aton nga boto ang basulon kay sila nagpungko dira tungod sa aton. Kagakalabanan kablikatope no nga mga naguluwa sa dalan ni kagila man sini nga ginawa ano gani dira no nga nakabuto sila mismo sa mga nagapulungko dira nga balan nyo naman mga nagakalanabo sa aton sini nga pungsod pang hindi kita makalipat no nga magdula sang paglaom naton hindi kita madulaan sang paglaom. Correct. Kag siyempre wala to naton man ang proper time nga kung gusto kung hindi diskustado kita sa mga nagapulungko dira wala to naton no dali na lang eleksyon after 2 years eleksyon naman kablikatope. Kag next year eleksyon naman sa aton sining mga barangay eleksyon sa naton kag sa muna ang kabataan no. So umpisahan naton dira no nga magpili sa mga maayo sining mga individual nga mga deserving ginong magpungko sa kangay sining nga posisyon kay direkta sila mismo no nga naga ano dira sa aton sining kabarangayan no. So dapat hindi na kita sila nga kung hindi naton gusto kag hindi pabor sa aton ang sitwasyon mareklamo kita kablikatope. Maninggitan ka sa dito sa mga public places nga ibagsak ang gobyerno. Pero ang gobyerno mga kabalikat no, wala na sala. Wala na sala. Ang sistema naton kung pwede kay aron kay uho naton no, magbuto kita sa next time sa matarong no, kag deserving nga politiko.
amo na ang Mayo pagid sa obrahon naton mga kabalikat. Kay para maging peaceful and progressive no ang aton nga mga kabanwanan, especially kung sa diin ka man natuon nga mga probinsya, kabalikat Vincent. Kabalikat Erwin. Oo, daw kapila ka na magsalasa tawag sa akon kabli katopi. Kakalipat ka na ka to pila lang to kadlaw akon nga live. Anyway no sa aton sining mga live viewers no, thank you so much sa inyo sining pagsubaybay no sa aton sining programa every or kada Martes which is nga ika 113 episodes ang kita kabli katopi no with Radio Sa para sa subong sining episode nato na ika 113 weeks man aton sining pagulbadanay no sa aton sining programa Ilonggo Capson na yan. And of course, kabalikat tope, no? Speaking of mga commenters natin, kabalikat tope, ato na na-acknowledge. Good morning, gid, no? Sa aton nga mga nagatutok dira sa subong aga sa aton nga programa Ilonggo Capson Air, no? Good morning, gid, kay Princess Agram, no? Good morning, gid, buddy. Yes. Police Corporal Rude Margaret Istabilio. Kag good luck ulit sa yasining exam and God bless, no? Sa yasining exam, bali buwas, I guess, no? Kabalikat tope, sa yasining psychometrician exam, no? Buwas nga adlaw or 25, no? God bless kid kabalikat Princess Agram. Oo. You can make it kabalikat ginasagunso na naton gani ni kabalikat Erwin ang pagkaon sang utan kag isda. Yes. Kay para pagpasar ni Police Corporal Istabilio. Naranalit. So nakaga mga baka kag ice cream kabalikat Vincent ang ihanda niya. Yes, why not kabalikat tope, no? As long as nga makapasar si kabalikat Princess. Yes. Good morning mas mga aton nga mga men and women of Dunyas MPS dira, no? Happy morning lang ang naga on duty, no? Patrol, be careful gid and always alert, no? Sa aton nga mga pumuluyo dira sa Dueñas, no? Yes. Good morning man kay Ma'am Marlene Agumbay, kay Sir Randy Psycho, no? Good morning sir, from San Dionisio MPS. Thank you so much. And also from San Dionisio Picada. Good morning ma'am sir, watching from San Dionisio MPS. God bless. And kabalikat Erwin, no? Padayon lang kita karon sa pagbasa sa aton nga mga commentors dira. Especially naman padayon kita kabalikat Erwin. Kay Ma'am Tata ni Provido July gali, no? Good morning good ma'am. And kay Ardom sa Sunday Uhilia, ma'am. Good morning good ma'am. Kagasubong man sa kay Tata ni Provido July no gina-shoutout niya gina si Mama Kabalikata Princess Agram. Kagasubong man si watching si Mama Tata ni Provido July dira sa Naika Cavite Kabalikata tope. Yes. Kaga siyempre no by the way no yagli nga may nakadaog na ni si Mama Tata no ya sining cup no yari pa Kabalikata tope. Kaga by the way no aton sining announcement of winners naman naton kay buwas na magaskipan na kita sa program nato na Kabalikata tope. Kaga sa magapanumbalik kita by Friday kaya ganaw sa naton kung sino magdaog sa aton sining limited edition sang KKB bag naton na kabalikat tope by Friday morning sa aton sining programa no sa Kape kag Balita naton. So continue lang dra sa pag-share no sang mga postings naton. Agad nga maka-avail ka mo no sa aton sining limited edition naton sang KKB mag naton na kabalikat tope sa mabot sining Biyernes sining adlaw. Kaga siyempre no always nang dra no nga mga posting naton i-share no dra kang mga tips and reminders nga ginabutang man naton dra i-share naman sa inyo sining mga timeline kag i-open no on public no inyo sining mga profile agon nga madamo pagin nga makabalo sa aton sining mga programa kag subong man proyekto kag inisyatibo sa inyo sining mga Ilonggo Cup. And speaking of proyekto inisyatibo kabalikat Vincent yara na aton nga pag promote sa aton nga first Iloilo Provincial Director sa Invitational Cup 2025 in Falcon Bay shooting range dira sa Barangay Igang Pututan Iloilo kabalikat Erwin. Yes. So, kamusta bala no bala mga nagkalanabo kabalikat tope no syempre kabalikat aton kabalikat Erwin no after sa aton first part sa aton program syempre misa gina kabalikat Erwin. Syempre sa pagpanguna sa aton nga priest no the same time mga aton sining nakabalikat tope no nga aton sining Iloilo Provincial Advisory Group Chairperson no chairperson naton si Reverend Father Ricardo Inigo Jr. So syempre kabalikat Erwin no ang naghatag si Father anay sa misa sa aton nga mga men and women nga facilitators no especially sa aton dira nga first PD sa cup naton. And naghatag man siya blessing no sa aton nga mga range safety officers and competitors and dala na dira ang aton nga mga personnel sa diri sa Iloilo Police Provincial Office no. Syempre sa pagpanguna sa aton nga mabuot kag mapisan nga Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. And then sa second part sa aton nga
nga program kabalikat kabalikat Erwin. Oo, kapila na. Nagano kita gin-welcome naton nga bisita sa amo nga nga event. Siyempre sa pagpanguna sa imo kasi manwa inyo nga mayor sa Maasin suno kabalikat mabuot kag maluwa naton sining municipal mayor na dara sa Banwasang Maasin Iloilo. No other than Honorable Mayor Francis Ansing Amboy kabalikat Tupe. Okay. So ano ba lang mensahe ni sa aton sining guest of honor and speaker kabalikat Tupe? Siyempre kabalikat Erwin no, i-shorten ko lang no. Siyempre ang panerbisyo sa mga Philippine National Police sa Banwasang Maasin kabalikat Erwin, wala ginagkulang. Especially dati ang hippie ko dito si Sir Limbungan. So naano niya gidya. Na kumbaga nakahatag sa iya sa pundasyon no. Amo na asa subong kung may kinanglan gid ang Iloilo Police Provincial Office no. Nga bulig no ara gid si Mayor Amboy number one supporter gid siya nga magbulig no sa aton nga provincial director. Yes, amo na kanami kabalikat Tupe no kay sa aton sining organization man no kay aton sining pag-service ng aton sining mandate no to serve and protect sa aton sining komunidad isa kinahanglan man nato no ang suporta no kag bulig sa aton sining mga local government units nga basis nga isa na dra no si Honorable Mayor Ansing Amboy no nga very supportive gid sa aton sining Melocaps no sa mga initiatives and programs naton kay by sa mabot sining Sabado nga ni kabalikat Tupe no may pakibato naman sining tree planting program no dira sa Banwasang Maasin sa mabot sining September 27 Saturday naman dira kabalikat Tupe kag mo na bala kabalikat Tupe no sa aton sining mga inisyatibo kung isa no kinahanglan ginato no ang bulig man sa aton sining komunidad kag binagid sa aton sining mga stakeholders no kag local government unit kabalikat Tupe. And for the information of everybody kabalikat Erwin no ongoing na ang aton competition no for 43 municipal police station dira subong sa Falcon Range no. So ang ang magadaog sa aton nga shooting competition no i-anunsyo nato na next week. Yes. And for the information of everybody this coming September 25 no dira man sa gihapon sa Falcon shooting range no may SWAT competition na naman. Team competition man sa gihapon kabalikat Erwin. So kung gusto niyo mag-observe, kung gusto niyo mag-witness no sa amo nga mga team competition no. Welcome gid kag basta wear your protective gear especially may eye protector kamo kung may ara amo nga ear map or ear protector magdala man kamo mga kabalikat. Yes, kaga ini nga naton activity naton nga nagabukas kapon nga adlaw ang first Iloilo Provincial Directors Invitational Cup naton no 2025 is stapay ni sa September 28 kabalikat Tupe no sabot pa sini nga Domingo. So basi may mga team pa dira nga luyag mag-join no pili ka hingabot pa ka hingagaw pa no gon nga mag-participate to mostly nga aton sini nga competition is composed of mga team ni kabalikat Tupe no. Yes, and sa 26 o 28 na kabalikat Erwin welcome gid ang tanan nga mga enthusiast no nga mag-compete kung competitor ikaw pwede ka ka-compete. Kaya ang aton registration is 650 pesos for open and low man na category. Kag ang ang mga naga-intra sa sini nga event kabalikat Erwin no maghahatag sila sa nga maayo pagin nga familiarization when it comes sa gamit sa ilang mga pusil dira, rifle dira no. And we are promoting good being a good responsible gun owner sa amo nga mga nga kahiwatan kay para man malikawan ang mga nagahupot sa mga illegal nga armas sina. Kay mas maayo gid nga kung magbakal ka sa armas no kompleto ka sa papilis. Kag kung gusto mo may mga welcome ni nga mga clubs no nga pagatudloan ikaw sa mga basics nga paggamit sa mga armas no. Kag kung may mga amigo ka man dira nga mga members ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, kung ano man dira nga mga uniform personnel no, magpatudlo ka mo mga kabalikat. Kaya siyempre sa amo ning bagay no, when you're handling a pistol man dira o rifle, ga-promote kita sang safety. So may mga nagakaigo man dira nga mga lugar nga kung sa din ikaw ma-practice especially amo ning mga shooting range. Yes. So gawing aton sining first Iloilo Provincial Directors Invitational Cup no 2025 na dira sa Banwasang Pututan na Iloilo. Sa mga luyag dira maglantaw no kag mag-join no pili ka mo ka pagigangot sa pinakmalapit nga police station dira sa inyo sining lugar agon nga maka-join no kag maka-witness sa sining competition. Kag siyempre kabalikat Tupe no ini nga process no para naman sa aton sining
multipurpose hall no diri sa provincial headquarters nga Yes. pagamiton sa aton sini nga operation center agod nga makapanerbisyo pagit kita no sa pinagi sa aton sini nga 911 or command center agod nga makabulig pagid no sa aton sini mga pumuluyo agod nga maintinar no ang kalinong kagataway diri sa probinsya sa nga Iloilo. Sa aton sini nga oras nga alas 10:34 na saga. Sa this moment kabalik katope no pagikangutan na naton ang aton sini nga mapisan kag gwapo naton nga ipe. Dira sa baor bago naton nga ipe no dira sa banwa sa nga Niway Iloilo. Yes. Sa isa naman sini ka dako sini nga accomplishment kahapon nga adlaw ay way kita nagakalipat kabalik katope no sa mga tanan nga activities and initiatives naton nga ginahimo no diri sa probinsya sa nga Iloilo ginahimo sa inyo sini nga mga locaps sa pamuna sa aton sini nga provincial director no Police Colonel Biani Manuel Razalan is way kita nagakalipat no sa mga intensified campaign naton against illegal drugs which is nga isa man ka dako sini nga factor kabalik katope sa aton sini nga peace and order concern diri sa probinsya sa nga Iloilo. So this moment yara na sa piyakan linya nga aton sini nga gwapon kag mapisa naton nga hepe dira sa banwa sa nga Niway wala sang liwan kundi si kabalikat Police Captain Marlon Perez. Sir, good morning sir kag welcome diri sa aton sini nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin and kabalikat Tope sir. Magandang umaga sa inyo lahat, no? Sa tagapakinig, magandang umaga po. Okay, thank you so much po sir sa time po na na makasama natin Sa araw na ito, kabalikat Erwin, mauubos talaga yung Tagalog mo, kabalikat Erwin. Oo, Tagalog si sir. No? By the way, sir, makaintindi ka rin ng sir, ng hiligay nun, sir? Opo, no, makaintindi ako. Oo. Pero hindi lahat, no? May mga time na hindi ko maintindihan. Okay. So magtatagalog ka talaga, kabalikat Erwin. Oo. Okay, anyway sir, no, by the way sir, kasama mo ngayong umaga po no, si kabalikat Erwin and kabalikat Tope. Good morning, sir. At saka, kamusta ba yung natin dyan sir? Kasi may papasok na bagyo, lalabasin nando, bagyong nando, pero may papasok na naman. Kamusta yung natin dyan sir, yung weather natin dyan sa bayan ng Aniway sir? Sa ngayon, no, ang ating panahon ngayon ay medyo maulap. So, ito yung senyales na may paparating na malakas na bagyo. Pero wala namang sir, as of this moment sir, wala po bang mga na-receive tayo dyan sir na mga barangay po na may may mga landslide or flooding areas po? Wala pa naman po sir. Sa ngayon, no, wala pa naman. So, minomonitor natin yan. Pag dumating na yung bagyo, i-monitor natin kung ano yung mga barangay na pwedeng magkaroon ng landslide o mga pagbaha. Okay, on the other hand naman po sir is isa pong malaking operation naman or accomplishment ang naganap kahapon po sir no regarding po sa intensified campaign natin against illegal drugs. Ilang persona po ba sir ay yung nahuli na naman natin kahapon sir at saka ano po ba classified as high value individual itong mga persona na ito sir at saka ilang gramo po sir yung na-recover natin sa kanilang posisyon po sir kabalikat Police Captain Perez po sir. Una o kahapon meron tayong operation sa Barangay Hibulo, Aniway. Dalawa yung ating arestado, classification nila ay high value individual. Ano po yung sir? Meron tayong nakuha sa kanila na illegal drugs, no? May bigat ito ng 80 grams at nagkakalaga ng 544,000 pesos. So more than over $500,000 na pesos kung sakali na benta to ng mga individual na to, yung illegal na droga na na-recover natin sa kanila. Ano po yung relationship ng dalawang suspect na to, sir? Sila ay mag-live-in, Okay. Itong babae ay nasa 46 lang at yung lalaki ay nasa 30 po. Okay. Medyo bata pala yung yung lalaking suspect natin. Saan po nila yung sir nakuha sir yung or upon monitoring natin sir, saan po ba yung source ng illegal na droga nitong maglibin na to sir? I'm sorry. Meron silang
kakilala. Actually, ito ay ka-live-in dati ng kanyang anak, no? Isang drug personality na hanggang ngayon ay minomonitor din natin. Ito yung nagbibigay dito sa mag-live-in ng illegal drugs. According sa ating information, ang drugs na binibigay sa kanila ay nanggagaling sa Iloilo City at sa Bacolod. Okay, sir. So, sir, Staff Sergeant Dignadisi, sir. Sir, ang yung mag-live-in partner po ba ito, sir, may dati po ba itong mga criminal cases, sir? Previous cases, sir? Wala sa ating pagsisiyasat, no, wala pa silang record dito sa station. Pero sa kanilang barangay ay talagang monitor sila na nagbibenta ng illegal na droga. Okay. Ano po yung permanenteng trabaho po nitong mag-live-in na to, sir? Wala, farmers lang sila. So, wala silang trabaho na permanente. Nasa bukid lang sila, nagtatanim-tanim. Yun lang po ang kanilang kabuhayan. Okay, at saka yung saang lugar naman po diyan sa Niway po ba lang, sir, na yung sa bayan lang po ba ng Niway sila nila binibenta tong illegal drugs po, sir, o umabot sa lugar po, sir? Dito sa particular dito sa Barangay Hibulo at sa mga kalapit na barangay, no? Sa ibang bayan, ito yung ating titignan kasi baka mayroon sila mga contact sa ibang bayan, pero sa ating information sa mga barangay ng Haniway, ito yung kadalasan na kanilang parokyano. Okay. Yung malayo po ba sa bayan to, sir, yung location nila, sir, yung resident nila, sir? Medyo malayo, kasi kung titignan natin, parang nasa 10 to 12 kilometers magmula dito sa poblasyon mismo. Okay. So medyo malayo rin pala, no? Pero yun na kabalikatope, no? Maabot na pala yung illegal na drugs kahit sa mga kabaranggayan natin, sa mga bukiri na bahagi. At wala nang pinipili na, no? Wala nang pinipiling trabaho kahit magsasaka pala. Nagdi-deal na pala ng droga, kabalikata, Erwin. Mga ilang months ba yung monitoring natin, sir, sa illegal activities na itong mga individual bago natin na naging successful yung operation natin na kahapon po, sir? Bago natin na-aristo yung ating subject nung nakarang September 4 na si alias Toknoy, ay na-monitor na ng station itong mag-live-in na to. So, na-confirm natin, after nating makausap si alias Toknoy, nabanggit niya itong dalawang mag-live-in na doon din siya kumukuha ng illegal drugs pag yung ibang source niya ay walang naibigay. So, dito tayo nag-focus, after na operation natin sa kanya, pinukusan natin itong mag-live-in, nagsagawa tayo ng validation, at kinonfirm din mismo ng barangay officials na sila ay involved sa illegal na droga. Kumbaga, sir, connected pala to sa previous operation natin, yung pag-aresto nung first week of September, itong dalawang individual o itong mag-live-in. Anyway, sir, yung natin, sir, may other recoveries ba tayo, sir, aside sa illegal drugs na recover natin sa kanilang posisyon? Initial information natin, sir, is may another contraband na recover sa kanilang posisyon po, sir? Opo, meron tayong nakuhang loose firearms, kung tawagin natin, isang caliber 38 na revolver at may 3 bala. Okay, at saka as of this moment po, sir, is saan po yung location na tong dalawa na to, sir? At saka ano yung cases na ipa-file natin against sa kanila, sir? Pardon, sir, ano yung tanong? Medyo hindi ko na-get. Saan po ba nakadetain yung dalawa na as of this moment po, sir? At saka yung anong cases, yung paghaharapin nila, sir? Sa ngayon, nandito sila sa Municipal Police Station ng Haniway at ang kasong harapin nila ay yung violation of Section 5 at 11 sa Republic Act 9165. At dagdag na kaso laban dito sa ating subject na lalaki, si alias Jason, ng violation of Republic Act
10591 sa pagdadala ng hindi lisensyadong baril. Aha. Okay. On the other side naman po sir is yung mensahe na lang natin sir sa mga kababayan natin dyan sa bayan ng Haniway, since na newly installed na hepe naman na ikaw dyan sir, is mensahe na lang natin sir sa mga kababayan natin yan at sa mga nanonood sa atin sa ating Facebook Live no, via Iloilo Police Provincial Office Facebook page, at saka yung mga pag-abangan po ng pumuluyo natin dyan sa bayan ng Haniway, sir, Kabalikat Police Captain Marlon Perez sir, at saka yung regarding po sa intensified campaign natin against sa illegal drugs. Opo, no, sa lahat ng mga taga-Haniway at sa karatig na bayan, itigil na po natin yung pagbibenta ng illegal drugs, itigil natin yung paggamit ng illegal drugs, dahil andito po yung mga kapulisan, lalong-lalo na itong Haniway Municipal Police Station na pinaigting yung kampanya laban sa illegal na droga. At hindi lang po sa illegal na droga, mayroon din po tayong campaign laban sa pagdadala ng hindi lisensyadong baril. At ito po ang ating ginagawa ngayon. At meron din po tayong pinapatupad, no, yung mga municipal ordinance dito po sa bayan ng Haniway. Okay, thank you so much po sir sa time ni mo this morning po sir na makausap natin kayo at saka yung marinig no ng pumulo natin diyan sa bayan ng Haniway ang boses no ng ating bagong hepe dira na masipag no sa ating mga intensified campaign, lalo na po sa kampanya natin kontra illegal na droga. Maraming salamat po sir sa time ni mo sir, kag congratulations gid sir sa ating mga operatives diyan sa panguna po nimo, kag siyempre no sa aton sining mapumuluyo man nga padangat man sa ilang sining may impormasyon no, sa aton sining Melocaps dara sa banwasang Haniway sir. Once again congratulations sir, Kabalikat Police Captain Marlon Perez sir. Maraming salamat din po. Magandang umaga. Yes, ato na batian na Kabalikat Tope no, aton sining mapisan nga hepe. Aton nga hepe no dara sa banwasang Haniway Iloilo. Kabalikat Police Captain Marlon Perez. So mo na bala Kabalikat Tope no nga sa aton sining mga pumuluyo no nga ining illegal nga droga no ang paglapta sa aton sining probinsya hindi ni sa mauntat no kung hindi kita magbuligay. So mo na kinahanglan ginaton ang bulig sang tagsa-tagsa Kabalikat Tope agon nga mauntat na ang ining pagsulod no sang illegal nga droga diri sa aton sining probinsya sa Iloilo, agon nga maprotektahan man ang buwas damlag sa aton sining mga kabataan kag mapabili no ang kalinong nga kataway diri sa aton sining probinsya sa Iloilo. Para ka dyan Kabalikat Erwin no, parang nagtatagalog na rin ako Kabalikat Erwin. Okay. So yung amo na Kabalikat Erwin no, ang droga sa subong ka chimpo wala ginapili. Abisa na pigado ka pa Kabalikat Erwin kung ano kinanglan mo gid bing magubra sa amo ning mga kabalaskugan no. Untati na lang. Amo gani pigado ka na, madakpan ka pa. So di nga gid mapamuluton Kabalikat Erwin kundi sa prisuhan man sa gihapon. So nagapakabudlay ka na bilang isa ka ka maunguma. Obrahan at sakto. Kung kinala mo sang obra nga matinlo, pangita ka. Hindi kay kung amo na malaning ang sarigan mo, kay para madasig ang pangita mo sang kwarta, illegal man lang, hindi man na gihapon magdugay sa imo Kabalikat Erwin. And tested na siya. Ay syempre ang imo nga ginobra sa kriminal na siya nga kaso. Ang mga kabataan mo madalahig pang apelyido mo sa eskwelahan nila. So amo na mga budlay Kabalikat Erwin no, ang mga kaluluoy sini ang imo mga kabataan.
So sa oras na alas 10 sa 48 mga kabalikat, no? Ginamo, no? Ginatamyaw ginato ng aton nga mga nagatanaw subok sa aton nga Ilonggo Caps on Air, no? Especially kay Ma'am Nalia Rodriguez. Ma'am, good morning, gid. Thank you so much, good ma'am. And sa aton nga classmate dira, no? Syempre si pareha Police Staff Sergeant Friday Jess Navigar. Yes, good morning, Idra. And sa aton na, no? Oo. Kay Jab Kadnub ni Oo, Gawashi si Subok. Sir, ang aton sining Sir Bundak. gwapohon kag mapisa naton nga Public Information Officer na Yes. sa Barotacan Nuevo, si Sir Police Lieutenant Johnny Bundak. Good morning, sir. Morning, sir. Kay Ma'am Okay. Risa Juna Maganto. Hello mga sirs. Good Good morning. morning, good ma'am. No, dira sa Banwa naman sa Masin na Kablikatope, no, si Ma'am Riza John Maganto. And sa wakas, no, naka-watch gid online si Ma'am Tisa Latosa. From good morning mga sir, watching from Hong Kong. Shout out na kay Cecil sa Kalinog MPS. Salamat sir. Kaghalong gid, God bless. Wow, thank you Shout so out much, dira Gid. kay Ma'am Cecil dira sa Kalinog from your friend Ma'am Tisa Latosa. Yes, good morning dira kay Ma'am Tisa Latusa, no, Yes. sa gani sa Hong Kong. Hong Kong, Kay HK. ligad kabalikat Vincent, no, gapamangkot si Ma'am kung ano ang oras nga naga-air kita. Okay. So gina-announce na mo ni kay kabalikat Vincent. Mhm. So sa wakas si Ma'am Wow. Tisa. Thank you Ma'am, so thank you much, so Gid, sa much kid ma'am, no? pag-monitor, Paki-like and share lang dira ma'am sa aton nga mga sa Hong Kong dira nga mga OFW ma'am, nga community Yes. ninyo. And dako ina nga bulig sa amon ma'am. Oo. And kay Sir Nonong Enrile, no? Oo, good morning mandra kay Sir Nonong Enrile ng gwapo ko naton kang mapisan man nga Public Information Officer dira sa Zaraga MPS sa Kablikatope. And last but not least, si Mama Karen Rezano, ma'am, na good morning gid. Thank you gid sa pag-monitor sa subong aga. Kaga siyempre Kablikatope, no? Buwas nga adlaw. Advance happy anniversary gid, no, sa class Mandirigma. Dash 2015-01. Yes. Ahu. So advance happy anniversary sa aton sining mga classmate, no, ika 10th year anniversary na naton Kablikatope. Yes. Ika napulo na naton nga tuig, no, sa serbisyo. Dako sa lang Kablikatope, no. Kasi lang sa tinuig, no, kag ika 10th year na naton. Sining daw no September 24, 2025. Happy lang da sa pag-celebrate, especially dira sa aton nga mga classmates sa Antique, dira sa Banwa sang Lambunaw, Yes. sa Bahin sang Norte, No, sa Ahoy. sa Aklan, Oo. and sa Negros Island region man dira, no? Oo. So kung may sa Gimaras pa iguro kabalikat Yes. Erwin. Oo, kag may sa Iloilo City man, no, sa Iloilo City. may sa regional man, and then sa batalyon naton sining mga classmates. Oh yes. So advance happy anniversary gid sa aton tanan-tanan. Sining adlaw, no, ika 10th year na naton, ika pulo na nga tuig naton sa panerbisyo Kablikatope, no, kag madamo naman kita sa mga nagyan. Damo naman kita sa mga nahapita. Damo naman kita sa mga experiences sa Kablikatope. Kag madamo pa gid nga mga na serbisyuhan naton Kablikatope, no, sa aton Correct. sining komunidad. Correct. Sa aton sining ika na pulo na nga tuig sa serbisyo Kablikatope, no, sa aton sining mga classmates. Advance happy anniversary gid sa aton tanan-tanan. Kag keep safe always gid, no. Mo na bla Kablikatope. Nga mo nambal nila bla ng obsermata naton every nga kangay sining mga okasyon kay nakadangat kita, no, sa mga tinuig nga kangay sining Kablikatope. So sa mga classmate naton dira, no, class Mandirigma, kung ano man imong nga designation sa diin ka man natuon, hindi kita magkataka, no, hindi kita malipat pangamuyo, no, nga madulaan kita sang gana sa pagpanerbisyo kay naabot na nato ng 10 years nga ini nga nga obra as a member of Philippine National Police. Padayon kita, no, next year may 11th year kita, and so on and so forth. Yes. Wala lang Kumbaga, kita kabalo dugay kabalikat Erwin, 15 years ka naman. Yes. Sa mga ba Kablikatope, no, kumbaga na medyo natunga na nato ng panerbisyo. Oo. Kaga pwede na baka times 2 na lang, pwede na ka, no, Kablikatope. Baka optional. Pagka namin sa aton nga panerbisyo kabalikat Erwin, kay doon na tuon gid kita sa mga nagkalain-lain nga mga experiences and situation, no. Hasta naabot na to ang 10 year nga ini. Yes. So sa class Mandirigma, congratulations in advance. Yes. Be safe, pray para ma-enjoy nato ang aton nga 10th year anniversary this 2025. Yes. Advance happy anniversary gid sa aton tanan.
Sa aton sining oras nga last 10:53 na sa Aga Kablikatope. Oo. May mga nabilin pa kita bali nga mga ano dra no nga mga Karamyawon, do wala naman kita nabilin. Ang pikad Yan na pagid? pikad San Dionisio MPS. Oo, na-greet na naton Kablikat Arwin. Okay, sa aton sa Dueñas no. And happy listening na sa akon nga beloved wife no, Mrs. Sugarlyn Joy Dignadi. Say good morning man. Yes. And please take care sa aton nga mga kabataan dira no, nga mapauli na kay ma-lunch. And sa aton nga chimpo subong no, medyo doble halong kita. Sa tanan man dira ang mga ano dira mga ginikanan nga nagasugat dulong sa ila kabataan dira no, magdalagi sang payong kagkapote. Yes. Happy anniversary man kay sa amo ni Migawan Kablikatope subong adlaw. Kaya sundanay na sang anniversary no sang class man diri mga monsining anniversary. Every 23rd of September Suga nga ni mama. Ma'am Chayla, ako lang bala diri kay Kabalikat Arwin Malog panyaga na Ako bala di Okay, no, sa aton sining mga live viewers. Kasi siyempre sa kaupo nato no with Radyo Ogyo na Santa Barbara. Sa nakamonitor sa aton sinidra sa radyo no sa 106.7 FM sa DYIS no Radyo Ogyo Santa Barbara. Thank you so much, Ged. Ay tinda subong no dira sa Banwa or diri sa Banwa sang Santa Barbara. Nga nakamonitor sa aton sining program. Thank you so much nga nagabantay man kamo every Martes. Through sa DYIS no Radyo Ogyo Santa Barbara 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. At siyempre nakamonitor sa aton sining mga official Facebook pages. Pinagin nyo dere sa Iloilo Police Provincial Office, nagsubong man sa Santa Barbara Ogyon page. And of course, nagpasalamat man kita na sa kaluwan sa local government unit sa Santa Barbara sa pagpanguna ni Honorable Mayor Doc Dennis Superficial at sa management and staff no sa Radyo Ogyon Santa Barbara sa panguna no ni Kaugyon Boboy Sokal dito. Kaupo naton dira no kay Sir Genesis Demilio, kay Mama Zoila no kay Mama Bimbim. Thank you so much sa inyo sining pag upod man sa aton sini kada Martes alas 10 Oktubre alas 11 sang aga. And of course no, sa aton sini mga live viewers sa mga consistent gid nga lantaw sa aton sini program sa Ilonggo Caps on Air man kada Martes kagasubong man kada Domingo. Siyempre din naton magkalipatan man ang aton sini program Ilonggo Caps on Air every 10 to or 11 to 12 noon no in the morning sa K5 News FM Iloilo. Nagsubong man sa XFM Iloilo alauna Oktubre alas 2 naman sang hapon. So nagamapalagas no si Ma'am Ami Yutenko Kabalikat Erwin. Happy morning na Ma'am Ami Yutenko. Thank you sa pagtutok sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Yes. So makakilitanay kita sa masunod sining Martes naman Kablikatope. Yeah. Radyo Ogyo na Santa Barbara. Pag makakilitanay kita no sa mabot sining Biyernes sa Kablikatope. Sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Kita naman nga duwa Kabalikat Erwin. Yes. Kag siyempre pagkanaon sa aton by Friday no kung sino magadaog sa aton sining limited edition sa aton sining KKB Mag. Kag pag-improve na nato na Kabalikat Tope no sa next naton sining batch. T-shirt na naman daw Kabalikat Erwin. Yes, sa aton sining next nga design naman sa aton sining KKB Mag. Kag soon no may mga sublimation na kita na pagapanghatag no sa mga consistent gid nga nakamonitor sa aton sining program na every day na Kabalikat Tope except Saturday no kung regular program naton. Kag magapanagtag kita no sang appreciation man sa aton sining mga live viewers no sang ila sining pagmonitor sa aton sining program kada live naton na Kabalikat Tope kag sa tanan nga mga posting naton sa aton sining official Facebook page no ang Iloilo Police Provincial Office sa subong man ang Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6 Kabalikat Tope. Yes. So thank you so much guys sa inyo sining pagsubaybay sa aton sining programa. Nagikanagid lamang na diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaluwan ni Dr. Ameloy. At siyempre no kaupo naton sa subong agaman no ang Santa Barbara Ogyon page. Salamat sa aton Provincial Director Police Colonel Abayani Manuel Rezalan. Upo ng ating Public Information Officer and Spokesperson Police Major Rolando Aranyo. Upo ninyo sa subong aga sa Martes ang aton sining programa nga nagdulong sa mga update impormasyon. Ikan diri sa probinsya sang Iloilo mula sang liwan ko di ang Ilonggo Caps on Air. Upo ninyo sa subong agang inyo sining mga Kabalikat Tope no ako si Kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Kag salamat sa pagpakilala Police Staff Sergeant Christopher Digatisi. Inyo masaligan.